Maglolo pilason matapos ginuthang sang ginapatian riding in tandem suspect sa syudad sang Sagay. Mga nagapasa sang sala nga report angod sa road clearing operations may pinaridad nga salabton suno kay Mayor Leonardia. Sa balita national, Presidente Duterte ginatugyan sa Kongreso ang desisyon sa prangkisa sang ABS-CBN. Senator De La Rosa ginpahayag nga hindi intelligence ang problema kundi deliberasyon may kang tanan sa pagkalakip sang ngalan ni Espinido sa narco list. Kag sa aton balita, International Hospital Director sa Wuhan, China napatay tungod sa COVID-19. Sa sports balita, Ray Parks magapabilin sa team sang TNT. Kag sa aton balita, entertainment, Liza Soberano Nose Challenge nag-trending sa social media. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 3 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Pilaso na maglolo matapos ginuthang sa ginapatian riding in tandem suspect sa may National Highway sang Barangay Poblacion 1, Syudad sang Sagay. Pasado las 5 kay nasang hapon na Martesa. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa isa sa mga testigo sa krimen, nagamaneho sang multicab ang driver ng isa sa mga biktima nga wala pa sang identity po na iyang asawa kag 3 katuig nga po sang ginuthang sa mga suspect. Sulo pa sa testigo nakasuksok sang bonnet kag kalo ang mga suspect kag ginalgara. Gintiro unang driver side sang multicab. Dugang pa sang testigo nga papanaugan pa sa mga suspect kag liwat nga gintiro ang driver. 5 tubtub-an mga lupok ang nabatian sa mga testigo. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo kag identity sang mga suspetsado. Primero, nagpalapit ang single. Pagpalapit, gitero ya, dason daw wala siguro makuan, wala siguro maigo primero. Nagtanaog, ang nagtiro kag dirahan mayo.
Nabatian na ang palayag sa isa sa mga testigo sa krimen. Samtang nagpandam si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa mga barangay nga nagahatag sang sala nga report angot sa ikaduhang rounds ng road clearing operations. Una nga nagpapanawag sang ang DILG sang memorandum nga nagahatag sang 75 ka adlaw sa mga local government unit nga mag-sumeter sang report sa kada bulan. Sunod kay Leonardia, pagatutukan sang gobyerno sa Bacolod ang mga secondary roads bangod ini ang sentro sang kampanya sa karon sang DILG. Sunod pa sa alkalde, nagapaandam ini sa mga barangay nga magsumeter sang insakto nga report bangod posible sila nga mapapanaugan sa penalidad kung sila ang madakpan nga nagpasa sang sala nga report. Sunod pa sa alkalde, hindi lahog-lahog ang kapin 11,000 ka mga illegal structures ang hawanan o kung ang nahawanan sang syudad sa unang round sang road clearing operations tinalikdan nga tuig. And we warn those iban nga basi wala gatag bala sang correct nga report nga mabalaan man na sila gyapon kag hinalian basi nga may sanction pa sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia. Samtang madamo pa sang dapat nga trabahoon ang gobyerno sang syudad sang Bacolod. Ning palayag ni Department of Interior and Local Government Bacolod Director Joy Maridet Madayag matapos nagwa ang panibago nga memorandum angot sa road clearing operations. Suno kay Madayag, hatagan lamang sang 75 kadlaw ang kada local government unit para mag-comply sa panibago nga memorandum sang DILG. Kag kinahanglan man nga mag-report sa kada bulan. Suno kay Madayag, dapat tutukan pa sa Bacolod ang illegal parking, pagkuha sa mga abandonado nga mga salakyan, mga establishmento komersyal nga nagasaklam sa dalan, mga scrap nga nakamtang man sa public road, kag iban pa. Ginbolgar ni Madayag nga damlag lang nagkadto kag naglibot sa Bacolod City si DILG Assistant Secretary Felix Manuel bilang kabahin man sa iyang trabaho. Sunod pa kay Madayag, kapin 20 to 30% pa ang kinahanglan nga trabahoon sang syudad sang Bacolod. Antes ng Mascara Festival, karon nga tuig ginapaabot nga maging operational na ang dugang nga stand itras ka mga closed circuit television na kon CCTV nga ipahamtang sa mga strategic areas sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Executive Assistant John Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod City Disaster Reduction Management Office, nag-abot na sa Bacolod ang mga CCTV nga ginbakal gikan sa Japan, pero ini ang ipaidalong pa sa check-up kag testing sa engineering team sa contractor. Ginpatag ni Vargas sa 73 ka mga high definition nga mga CCTV, 25 diri ang nagatiyog o kon rotating camera, kapin naman sa 25 milyones pesos ang pondo sang sini nga proyekto nga ginkuha sa Special Trust Fund sa Bacolod. Ang mga CCTV ang para sa flood monitoring, kag may baluan ang traffic situation, kag para man sa anti-criminality campaign. Ang syudad sa karon ang may existing kapin 39 ka mga CCTVs, kag 4 diri ang under repair. Sa iban nga balita lokal, wala sang kamataran suno kay NOCO Director Colonel Romeo Baleros nga may government forces diri sa Negros Occidental ang gintukod para magmamatay sa mga persona nga ginaligar himbolbado sa iligal nga droga. Suno kay Baleros, tanan ang mga alegasyon lamang nga wala sang basihan, bangod nagapati siya nga hindi pag-isakripisyo sang kapulisan ang ilang profesyon. Suno pa kay Baleros, makita kag naibaloan man sa tanan nga kung may mga persona nga ma-identify nga himbolbado sa iligal nga droga o kung ano man nga iligal nga bulaton, ila ini ginapatigayunan sang lehitimong operasyon kangin sa pagpatigayon sang bypass operation kag pag-issue sang search warrant tagud maaresto kag mapasakan sang kaso. Apang palayag ni Baleros, may mga panahon lang nga may mga nagakabatay sa operasyon bangod nagabato ang suspect sa kapulisan. Sa katapusan nga balita lokal, nagapati si Colonel Romeo Baleros nga ginagamit sa mga drug syndicates ang ila kwarta kag poder kung may mga reputasyon sang tao sila nga luya gubaon, ilabi na kun ini nga mga tao ang nakilala nga nag-aaway kontra sa ilegal nga droga. Sunod kay Baleros, sa iya pagkahibalo sang nadistino pa sa Bacolod City Police Office o Lieutenant Colonel Joey Espinido, aktibo ini sa away kontra droga sang kapulisan, kag nagapati siya nga sa piyak kag ginaligar yara sa listahan sa narcolis si Espinido, may kinamatarong ini nga depensahan ang kaugalingon paagiman sa due process of law. Sa karon, sunod kay Baleros, may mga validation pa man yung ginapatigayon ng mataas nga opisyal sang kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gidlam sa ni.
Kapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, Balita kabalasang antay. Magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Balita una sa aksyon. Las 10 sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time or las 6 sa 22 kakaroon sa litali na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Spokesman na Salvador Panelo nga hindi luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipasira ang ABS-CBN. Apisa sang liwat-liwat nga pakamalaot sang Chief Executive batok sa media network. Sunod kay Panelo ang renewal sang franchise ng ABS-CBN Corporation ang nagadepende na sa Kongreso. Inisa kasi man matapos naging question sang Office of the Solicitor General sa Supreme Court ang lisensya sa broadcast network nga mag-operate. Ginpathagba ni Panelo nga yara na sa Kongreso ang pagdesisyon kag kung mayara mainis ang poder sarang ini sa gihapon nga ma-overrule sang Kongreso. Pero sunod kay Panelo ang Supreme Court ang mayara sang jurisdiction sa petition sang Solicitor General agang mataas man nga korte ang makadesisyon kung bala matuod ang mga ginaligar nga mga bayolasyon sang ABS-CBN. Ginpangabay sang Office of the Solicitor General o kun OSG sa Korte Suprema nga mag-issue sang gag order nga nagadumili sa partido nga istoryahan ang merito sang ginfile nga co-warranto petition batok sa ABS-CBN Corporation kag sa subsidiary sini nga ABS-CBN Convergence Incorporated. Kinaligar ni Solicitor General Jose Calida nga ang ABS-CBN ay nagasulod sa propaganda para makuha ang simpatiya sang publiko kag para maimpluwensyahan ang resolusyon sang kaso kasunod sa ginpasaka sila nga petition nga tuyo nga i-forfeit ang legislative franchise ng broadcast network. Una, nga ginapanawagan ni Carida ang revocation sa prangkisa sang ABS-CBN tungod sa ginaligar highly abusive practices kaangay sa pag-operate sa pay-per-view channel sa free-to-air signals kag pag-issue sang Philippine Depositary Receipts sa mga dumuluong. Bilang sabat sa co-warranto petition, gin-insister sang ABS-CBN nga nagasunod ini sa layi apag si Calida ang nag-file sang very urgent motion sa pag-issue sang gag order subong adlaw Martes angod sa alegasyon sini nga naglapas ang broadcast network sa subjudice rule. Sa iban nga balita national, ginkakasnas ang gobyerno sang Pilipinas sa pagdumili sa mga Pinoy nga mga migrant workers nga magpadulong sa Hong Kong kag Macau sa tunga sang pamahong sang coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa isa ka tweet, ginpahayag ni Department of Foreign Affairs sa DFA Undersecretary Brigido Dulay, ginkakasnas ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang Hong Kong kag Macau sa outbound travel ban. Ang ban ang ginpatuman sa Malacanang
niyang nagligad nga Pebrero 2 sa kasunsang COVID-19 outbreak sa pungsod China. Ang ban ang ginpatuman man sa pungsod Taiwan pero ini ang ginlift matapos ang protesta sa ilang nga gobyerno. Ang Taiwan, Hong Kong kag Macau ang may pila ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. May kapaslawan sa deliberasyon kag hindi sa intelligence. Ini ang reaksyon ni Anay PNP Chief kag karon Senator Ronald De La Rosa angkon sa paglagip sa ngalan sang kontrobersyal nga pulis nga sulatanan Colonel Jovi Espinido sa narcolist. Sunod sa senador, nakasiguro ini nga makakasang ngalan ni Espinido sa narcolist kung naproseso lang matapos nga napabayan ang nasambit nga impormasyon. Patag ni De La Rosa wala sang failure of intelligence tungod mayara sang intelligence report nga nagwa ang ngalan ni Espinido. Dugang pa ni De La Rosa, mahimo nga failure of deliberation lang tungod wala na deliberate sang temprano. Nagapati man si De La Rosa nga malutsan ni Espinido ang nasabit nga issue. Samtang, ginako sang senador nga mismo siya ang nakibutman sa pagkalakip sa ngalan ni Espinido sa narco list. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500 bangon ang DTX 500 ang negatino sa imong dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubos sa imong blood sugar bagon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bagon sang diabetes mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-aksyon mo! Ipa-aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Balita, una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa detalye sa atong balita international, napatay ang head sa nagapangunang hospital sa Wuhan, China tungod sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Base sa report sa state television, napatay si Liu Ziming, ang director sa Wuhan Wuchang Hospital, las 10:30 sang aga Martes. Si Liu ang ikaduhang prominente nga Chinese doctor nga napatay tungod sa virus. Sunod naman sa senior Chinese health official, mayara sang 1,716 ka mga health workers ang infected sa COVID-19 kag anong diri ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports sa balita, natapos na ang disagreement sa tunga ni Ray Parks kag TNT katropa. Ini matapos nga nagperma si Parks ang 1-year extension nga magpabilin sa mga team. Base man sa konperbasyon sang team manager si Gabi Cuy. Suno kay Cuy naglawig ang negosasyon pero sa ulihi natagan nila inisang solusyon. Si Parks ang gin-trade sa TNT sang November 2019 sa baylo na ni Anthony Semerad kag Don Trolliano. Naghampang si Parks para sa Blackwater, ang team nga nagkuha sa iya bilang second pick sang 2018 PBA rookie draft. Si Parks ang nag-average sang 12.2 points, 6.4 rebounds kag 3.6 assist sa anom tanan ka mga hampang para sa TNT. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, trending sa karon, kag madamo sa mga netizens ang nag-upload sa ila litrato kag ginhimo ang ginatawag nga Liza Soberano Nose Challenge. Sa mga challenge, kinahanglan nga sundon ang post ni Liza nga nagatangla para makitaan kung daw ano kataas ang ilong. Isa man ka Facebook user ay nag-compile sa mga litrato sa iyang mga abyan, kag ang nasambit nga post ay nakakuha na sang 2.7 reaction, 392 ka mga comments, kag 11,000 ka mga shares as of writing. Sa kada post, line-line man ang caption sa mga netizens sa ila litrato nga nag-dare sa among nga challenge. Una sa balita, una sa aksyon!
Lasay sa 34 Aksyon, Radio Philippine, Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga Adlaw Martes, Pebrero 18, tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.